Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 20 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Kahapon nagpakiginon-anon si Lieutenant Colonel Joby Espinido sa katapo sang media diri sa siyudad sang Bacolod. Lawig-lawig man, sobrado ka oras ang iya sining pagpakiginunanon, kasaysayan niya sa mga lugar sa diin gin-assign ini siya. Pero kuwaon ko ang unod nga pinakaimportante nga ginbuy-an niya nga mga tinaga. Number 1, dalok sa poder nga politiko. Amo ang sa likod sa paglakip sa iyangalan sa listahan sang narko. Question, sino ini nga politiko? Kung giningadlan ang ngalan niya, kung ako'y kay Lieutenant Colonel Joby Espinido, hingadlan niya man ang ngalan sini nga politiko, dalo kuno nga klase politiko sa poder, amo ang nagbutang sang iyangalan sa listahan sang druga. Di panawagan niya, hindi ka mo dali-dali magpati sa mga politiko nga naghatag sang sala nga impormasyon. Ini nga mga tinaga ginapilak subong ni Espinido. Pero ang isyo dire amo ni, dapat dipinsahan niya ang iya kaugalingon. Kay bisan ano yung nga pitik sa pamunuan sang PNP, nagwa na ngalan niya, kag ang nagpagwa sa ngalan niya, si DILG Secretary Eduardo Anyo. Amo ang nagkumpirmar nga ara ang ngalan niya sa listahan sa narko. So abot silingon, kung ara ngalan niya, kag ang DILG Secretary mismo ang nagpalayag sini, kumpirmado nga ang iyang ngalan ara sa listahan. So kung ako kay Lieutenant Colonel Joby Espinido,
Ang imuon niya subong, imuon niyang tanan nga madipinsahan niya ang iyang ngalan. Nga papatihon niya ang bulog pungsod Pilipinas nga wala siya kahilabtanan. Kag naturale, medyo si Presidente Rodrigo Duterte gapati gyapon sa iya integridad. Wala nagapati nga may kahilabtanan siya sa kung anuman nga baho salong sa droga. Amo nang himuon ni Espinido para matinluan ang iyang ngalan. Kung ini matuod gikan sa isa ka politiko, kag hindi matuod ang report nga ara siya may kalabtanan sa droga, maayong balita Ambot silingon makasalig kita nga si Espinido wala iya nagahampang damang-damang. Tuod nga kilala siya, birdugo sa mga drug lord, maayo maning record. Pero kung mapamatudan, por ejemplo, wala man nato nagasiling nga tuod, mga aligasyon pa man lang ini. Pero kung magmatuod, ang report nga ara siya sa listahan sa duga kag kompirmado nga naga-intra siya sa illegal nga pagbaligya o kung anuman protector o kung anuman nga sahi sang illegal nga bagay, labi na ang druga, ti kabudlays ni. Kabudlays ini. Kay gapati kita nga maayo ini siya nga klase sa kapulisan. Kay ina nga pagpati, luyag naton nga pamatudan ni Espinido nga initanan nga mga pasimangod, initanan nga pagbutang siya ngalan, wala sa kamatuuran. Amo na iya ang dapat himuon niya subong. Pag-abot sang tiyempo, nga malibre siya, kag mahilway siya, kag matinluan niya ngalan niya, amo na nang tion nga hingadlan niya kung kaday sino ini nga politiko. Hingadlan niya kung sinong mataas ka punuan nga waay-waay gid sa PNP kag masyado kapigaw sang intelligence network. Amo na iyang pag-arangkada ya. Amo na iyang ginasiling naton ang iya sinipagbalos sa pagmansa kapag guba sa iyang ngalan. Subong niya, ang imuon niya, ipakita iya sa aton nga hindi matuod ining balita, nga wala sa kilabtanan sa illegal nga droga. Amo na subong ang dapat imuon niya. Tiluan niya anay ang iyang ngalan. Kaya manti, damage sa sbindan. Ginmit lang na ngalan niya. So, mahimo iya subong, may ano nga tudlo pa sa politiko, kag iban pa, may ano nga piteke sa pamunuan sa PNP, ang karon na tungtong sa bagaya, amo ang tinlo kag pagluwa sa ikagalingon sining isyo nga ara siya sa listahan sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
babae nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Himuang nga batasan nga mag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Ini siya nagabulig palubo sang blood sugar bangod sa mga organic compound niya. Bisin, charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bagod sa diabetes, DTX 500 ang sabat sina. Mag-DTX 500 kamo adlaw-adlaw para sa pagtinlo sa aton atay kag dugo, panubo sa blood sugar kag kolesterol. Himuang nga batasan na adlaw-adlaw para ini sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ano abi kon magtapungulay si Senador Trillanes kag Senador Bongo na nagpitkanay sila? Porte kahapon ang patsunada ni Senador Bongo. Grabe niya, close friend ni Presidente Duterte. Bidiin niya si Duterte, ara siya mo. Preskon, tanan-tanan, ara siya. Nabayaan niya Senado, upod siya kay Duterte. Puerteng pagmiguhay nila. Grabe. Kahapon, inarangkada yung mga Trillanes. Nang pabati-bati ni Trillanes niya, ni blang mga surot boy ni Duterte ni. Kon madula si Duterte, mapalanago ini sila. Sus kaakig ni Senador Bongo. Ay, niya nag-ano ka? Trillanes. Uy, wala ko yung madlok sa imo. At tubangon ta ka. Kung gusto mo, dalon ta ka. Sa busing mo nga si Satanas. Purti man. Grabe man. Purti man si Bongo gali, no? Purti man ikon mangakig. Kaya siling ni Trillanes, niya ng ibanda, sos pasiga-siga, madinalaga na, kon mapirde na kamanaog na si Duterte, pagtapos siya termino. Bao siling ni Bongo kapon, siling niya pag-abot sang tion, nga manaog na sa pwesto, si Presidente Rodrigo Duterte, mapa-injeksyon kami anti-rabies, base kon kadton kami sa idubuang, panawag kay Trillanes idubuang, hala, Portino, kanami isang sabtanan niya. Hindi ko yung manago, ha?
sila niya Trillanes, dalagan ka, 2022, ara pa ko na, hasta pa ko na 2025, para magkita-anay ta dito. Makita mo. Abi niya, dlagan. Nakulbaan ko niya, basi kanton mo ka ba rabies ka bla? Niya, pero makita-anay kita, porte. Grabe man si Bungo, no? Amo ning grabe nga sabtanay subong, matiraw dia, porte. Nami tani, kung sagwa lang, may madabok, abi niya, ti Sir Dorgo, papirtahan ta, mutangan ta luna, one-on-one ka mo ni Trillanes, sadya guro, no? Porte, no? Kay grabe mong pagot si Bungo mo, gamudlo mataya. Sino man niya, pinahog mo man? Ay, wala ko yung madlok si mong Trillanes kang ano-ano kay mo. Gusto mo niya, i-deliver, ta kasama mo nga si Satanas, makita mo. Sadya ni, wala tonta, ang binalbalanay sang duwa. Manami ini, nga isyo, sa tunga ni Anay Senador Trillanes, kagkaron ang pinakalapit gid nga abyan ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Bungo. Nga bisan diin ang presidente, ara siya. Ba't nalibog ulo ko ni kay Bungo, no? Hindi man sa ano, ha? Kung nga ang ara sa pirmi, no? Dapat ato sa Senado mo. Kung yan ang presidente, ato man siya. Kung magpakuda, kung yan, ara man siya, gangisi man siya. Kung malakat ang presidente, sa guwa sa bukso, lupod man siya. Ay, to, ano ini natabo kay Bungo? Kung sabagay, purti guro nga pag-abyanay, sa kadlaw nga di sila magkitanay, basi kung galalain sila, no? Gahilibi, guro isa ni kung di sila magkitanay, adlaw-adlaw. Di adlaw-adlaw, di sa Malacanang, kung di si Duterte, ato man siya. Wala ni reklamo asawa ni Presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Ariyo, dasing magproseso, mag-loan ka, porti kanubo, saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makanto para makaloan ka nga porte kanubo saka Federlep Lending Corporation namtang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May ara siya satellite nga opisina para sa inyo kahapusan. Ara sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ini balang Metropole Lending Corporation. May ara man sa corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nga porte kanubo sang saka, Federlep Lending Corporation ang katuan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na, Mayo maniwa. Ang tanan nga mga hipe sa kapulisan sa bilog nga Pilipinas, siling ni PNP Chief General Archie Gamboa, padalaan ko kamukopya sang tanan nga ngalan sa mga gambling operator. Pagkatapos, itugyan ko sa inyo ang pagpangsikop kag pagdakop sa mga illegal gambling operator. Kinanglan nga himuon ninyo ini, kay may salabton kamo sa tion nga makabaton ako sang report nga wala nyo ginatuman ang mando kag nagabaton kamo suhol sa mga operator sang illegal gambling. Performance ang akong kinanglan, porte ni, ang mando sang PNP Chief General Archie Gamboa. Ang taon-ta kon dire sa aton sa Bacolod kag Negros, ano nga mga illegal nga panahor ang aridi. Kay kon pamatian tang blatter, daw bugoy mo lang kag tumbo ang ginadakop. Daw wala naman mga, may harap pahyal. May dinidobol pa. No? Wala pa man, ano? Bugoy ang batad bala kag ang tumbo pa lang ang nagkaladakpan. Wala pa kita kabati isang report nga may mga operator sa mga hay-alay kag iban pagid nga panahuran. Pero okay lang nga. Nagpandaman ng kapulisan sa Bacolod. Labi na gid ining namatya nga tag 2 ka bulan, wala pa ginalubong kag panahuran pa, ginamuntihan pa, panakpon man ina. Aber na taon ta ang performance naman sa aton kapulisan sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Sa bag-o nga mando ni PNP Chief General Archie Gamboa. Dapat dalagko nga mga illegalista nga mga operator ang pangdakpon. Ti subong ginapanilagan paguro sa aton kapulisan ang malabayan nila nga gapatilik abo palang subong ang ginadakpan base bago sini nga mando dagko na nga mga operator, dagko na nga mga ginatawag naton gambling operator ang masakuti sa aton kapulisan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!